Karon nga adlaw Sabado pitsa 27 na bulan sang Marso tuig 2021. Ano ang mga balita kag isyu ngaton talakayon para karon nga adlaw Sabado. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bio. Nagakakas ini sa mga kagaw sa inyo lawas, tambal man sa ubo, sipon kag gilanat, tag 14 pesos lang. Produkto sang klinika di alternatibo. Kagiladulong man sa aton sang DTX 500. DTX 500 may detoxifying compound. Nagatinlo sa inyo dugo kag atay. May mga aktibo ini siya nga panakot, phytochemical kag antioxidant. Panguntra sa nagahubag nga atay, pamalatian, mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar. Pangitaan ninyo, ang DTX 500, amo ining gamitan nyo adlaw-adlaw para proteksyon sa mga pamalatian. DTX 500, mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Hindi mayong resulta sang Pulse Asia nga survey kon pagpabakuna ang paghahambalan. Nga aman, 61%. Suno sa survey sang Pulse Asia nga ginpatigayon Pebrero 22 tubtob Marso 3. Pinsarabla, sobra 50% ang wala plano nga magpabakuna batok sa kagaw. 3% ang wala pa makadesisyon kung magpabakuna o kung hindi. Ang 3% wala, nagakabalaka. Tapikan man o kung hindi, okay lang. Nagwa man sa survey nga ang safety concern amugid ang nagapanguna nga rason kung nga mataas pa sa porsyento karon nga mga Pinoy ang hindi magpabakuna. Amo nang siling ko bala. Minos ang kampanya, ang convincing power sang propagandista sang gobyerno wala magpatok. Amo nang siling ko nga ang pagbulubaylos sang desisyon, ang mga alkalde nga nagpabakuna, daw arang kahon pa sang akusasyon, amo nang pipila ka mga bagay kung kaisa, nga imbes nga magpabakuna, makumbinser ang tao, daw gaalang-alang na. Kay bangod sa pagbulubaylo, may ara bulubaylo desisyon sa DILG, National IETF, kag iban pa. Daw wala direksyon, daw wala bungguan, daw wala pang Sus Maria Josep, nakalitsi-litsi na ang mga mando gikan sa nasyonal. Di maintindihan. Hala, kampanya, bayran ng media sa mga pamantalaan, iarang ka, was-was dire, panawagan magpabakuna. May panawagan, una, ang mga opisyal, presidente, vice-presidente, senador, congressman, gobernador, mayor, para makumbinser ang pumuluyo. Tiano pa ni pagkumbinser mo niya kay nagpabakuna mga kaldi, inakusar pa? Ay ano nga plastada. Amo na ang pipila ka mga rason. Gabi nung guanay, ang ila sini, pila ka mga mando. Gasunod ang lokal, bisan hindi konforme, sunod lang kay mando sang nasyonal. Karon, napanilagan, nga daw hindi amo, nagpinagusto na, daw hindi amo gapalagpat ang iban, amo nang panawagan, pang-islan na sila. Kay mga militar na sila nga retirado, dapat ang nagakabagay da mga doktor kag may ihibalo sa balatian. Tikaling natuon man sa bungol kay luyag ya, ano mo na karon kay ang administrasyon niya, paborito ya, in love with siya sa mga militare. Tanan nga mga ahinsya sa gobyerno, ginbutang retired nga mga general. Ara karon, kaya ang atong ginatubang niya, hindi iya kontra nga may Armalite, kundi kagaw nga di kitaon, kundi nagkalitsilitsi na ang natabo sa pungsod Pilipinas. Gasala-sala kung anong himuon, isyo dire, mando dire,
gabi nung guanay, lain subong, lain buwas. Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Philippine Standard Time, las 6:41 na. Ang masunod nga isyo idulong sa inyo sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. May ara sabat ang COMELEC. Sining panawagan sang local government unit nga idismantol ini mga poster bala sa mga politiko kag untaton ang temprano premature nga pagkampanya. Suno sa opisyal sang COMELEC, siling niya, hindi kami pagbasula sa mga poster ni, sa mga potensyal o konpotensyal nga mga kandidato, nya basula nyo ang inyo local government unit nga ginturirar nila ining pagpanakod sa may mga tsurada, mga kung ano pa da nga mga propaganda material sa mga politiko. Siling ni Commissioner Rowena Guanzon, siling niya, ang COMELEC wala iya sang police power. Dapat ang aton local government unit amo ya may otoridad sini. Ti ugaling siling ni Rowena Guanzon, ang COMELEC ya nagapanumdom nga pag-file mo sang imo Certificate of Candidacy para sa eleksyon sa masunod nga tuig, hindi kaya makonsider gani subong mo kung kakampanya ka, wala kaya sang salabton. Kaysa dalom sang poll automation law, ang sinuman nga tao nga nag-file sang iya Certificate of Candidacy, makonsiderar lang nga kandidato pagsugod na sang campaign period. Tiyan mo na kay amo na ya ang gin-aprobahan. Pag campaign period na ma-consider mo na siya nga kandidato. Kay ang Korte Suprema nag-affirm sang provision sang lahi sang ruling nga gin-issue sang 2009 dumdum kamo nga kakason ang premature campaigning as an election offense, wala inagin panugutan sang Korte Suprema. So ang botsilingon, ang mga politiko kag mga personalidad pwede makapamutang, makakampanya kon wala pa sila ginakonsiderar nga kandidato sa nagkakaigo nga panahon sa campaign period na. Amo inangati, hindi man nimo padakop, hindi man nimo masaway, kay wala man sila violation. Kasi lang sa korte, wala pa sila violation unless magsugod na ang ila sini kampanya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is
Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio. Philippine Standard Time, las 6:50. Masunod nga isyo, idulong sa aton sang Santon Plus Asay 50 ba nakibot man ko kapon ba nga si Gobernador Bong Lacson nagpaidalom sa isolation naman matapos nga positibo ang 4 ka staff gid sa Kapitolyo lakip si Kailian ay anong natabo man si Perd Kailian positibo kuno sa COVID-19. Puwerte, no? Nga pa nakasaka ni COVID, do? Pati ang mga opisyal sang probinsya, daw, inigo, yan na, puwerte. Dili sa Bacolod, gani, may araman, sa pamilya. Kung pamatian ta ang report, diri sa syudad sa Bacolod, ni Barangay President Councilor Lady Glace Gonzales, nga may 4 man ka mga puluyan sa iya barangay sa Takuling, ang ginsealed off man bangod sang kaso sang COVID-19. Ang buot silingon, hindi kita gali makapasayang-sayang. Kaya kadelikado, gid. Tamo ga panakasaka siya sa Kapitolyo, kapanulod-sulod siya sa mga barangay, maghatag ka lang niya nga daw kumpiyansa ka, wala ka lang niya panaming sa lawas mo, pusdakan ka gid ni COVID, lipoton niya gid ka. Amo nang nagakatabo subong. So, dapat halong ang aton niya panugyan sa aton mga kauturan, halong lang kita. Dipinsahan tagid ang aton panimalay, dipinsahan tagid ang lawas ta, kag sa aton palibot, para hindi bala magkalalatnan sang kagaw. Puwerte, no? Ang Manila, puwerte na, gataas na nga gataas adlaw-adlaw. Amo na gina pang-recall, ginahulam ang iban nga mga bakuna, nga wala pa magamit, agod ito slok dito sa mga frontliner kag iban pa. Kay porte kataas to sang iniguay dito sa Metro Manila NCR kag iban pa. Amo na siling sa gobyerno, pahulama kami anay, kay hindi magwantagid, kataas-taas na gadamo lang nga gadamo ang ginaigo sang kagaw. Imbis nga magbalik kita sa normal, nagbalik sa kanding. Di kabay pa, siling ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya kadlawan bas niya Wisco, nga kabay pa matapos ng COVID-19 kag makabalik kita sa normal. Ang aton pamangkot san una matabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Ining mga balita ka mga isyo, gindulong sa aton sang D3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon